mayong adlaw mga kapagtuon sa tanan nga mga kaabyanan naton dira kag mga kauturan no nga nagaupod diri sa aton sa kamatuoran pagatuon ministry yari naman kita sa pagpanumbalik diri brother Jan kag aton ginatamyaw ang aton dira nga mga kaabyanan nga maukod nga nagabuylog kag naga suportar diri sa aton kun ano man nga adlaw inyo makita ini kun ugto man mayong ugto no kun aga man mayong aga kung gabi man mayong gabi, mga kapagtuon, kag mga kauturan. Brother Jan, may tamyong ka? Okay. Salamat, Gid, sa inyong tion nga liwat naman kita magpanumbalik sa kahanginan tungod sa grabe nga kasakuon naton sa palibot subong kay daw hindi na naton ma pabayaan ang bulaton sa Diyos no? Sa nagakanilain ng mga duog, sityo, barangay o kung lugar nga aton nga ginabisitahan. Amo na gani nga masako na kita kag medyo nadula kita sa kahanginan sa malipot nga panahon pero subong aga nagapanumbalik kag nagapasalamat kami nga sa gihapon nagapadayon kamo sa pagsubaybay sa sininga programa kamaturan pagatunan. Yes, thank you good brother Jan no. So yari naman kita diri sa pagpamangkot sa mga pipila ka mga palamangkutanon brother Jan nga nanungod sa mga nagakalatabo bala subong sa aton nga kalibutan no. O so pibeporsi na magatag kita sa pagpangamuyo nga pagpangamuyuan naton sa sininga aga. Okay. Gamhanan kag maluloy nga Dios ginakalipay namon sining matahom nga aga. Liwat kami kinu Dios nagabalik sa kahanginan. Kag salamat kinu Dios sa mga kautoran abiyan kag mga supporters sang amon nga ministry. Yes. Kabay kinu Dios pakamayuha kami nga mga malipayon. Ayhan may mga palamangkutanon sa amon mga tagipuson nga indi masabat. Yes. Apang kamo kumahimo amay ihatag sa amon ang kaalam sa langit nun nga kaalam agog ni Dios makabuyagyag kami sang amon yes. Mga sabat sa sininga kaagahon kabay pa amen. Ang balaan ng espiritu amo gid ang magapa bakod sa amon sa ngalan ni Jesus amen. Amen. Thank you kid brother Jan sa pagpangamuyo kag sariwat no kung may ara man kamo pamangkot kag mga suwestyon dira mga kapagtuon pwede nyo na matawag diri sa amon may cellphone number kami diri nga ibutang no? Globe ina sa mga kapagtuon no so brother Jan no may isa ka pala man kutanon diri nga nagapahayag no ano ang mga hitabo karon no kag may pamangkot makatibawas pud bala kita sini brother Jan kay ti diri sa aton sa Pilipinas ang heat index na ito niya subong diri hindi basta-basta brother Jan kag mga kapagtuon no ang mga tao subong imbis magdayaw nagapamuyayaw kaysa sobra nga kapaang sobra nga kainit no pero sa iba niya nga nasyon naman niya nga wala ya gani ginabaha ka ginaulan gawa no ginabaha ka ginaulan brother Jan no dumay kasalungat bila kag makita naton subong ang panahon naton duperte nagid ka laot brother Jan no so ano ini makatibawas pa bala kita sini kag anong himuon sang mga kanakan sang Dios para nga makalampuwa sa sini brother Jan. Okay, salamat gid sa nagpamangkot sina brother Jisrael no. Wala man ako kay numero man lang ina dira. Okay, sa thank you again sa imong pagbasa brother Jisrael sa isa ka question dira. Ang pamangkot niya, ano ang mahanabo sa sininga kalibutan nga atong ginapuyuan karon, di ba? Kung nakita nato na abyan utod ang realidad sa kalibutan ngayon, hindi na normal. Gani. Kung ako lang madumduman sa una, Brother Giselle, ang wala klase, tig-ululan, kag tig-balagyo mo. Oo. Pero subong niya, hasta summer ya, wala na sang klase. Tumay na tumay na kainit. Kaya ang init ni ini, makamamatay, kag makahalalit. Madamo nga mga tao ang nagkakapatay sini. Ini dapat nga mga panahon nga nag-aabot subong sa aton. Pamalandungan naton kag hindi na ni normal, hindi na kita... Hindi na naton pag itulog-tulugan ini, hindi na naton ini baliwalaon nga daw wala lang kita nakahibalo tungod nga ikaw kag ako ipiktado sini tanan. Mm-hmm. Pero kung ini nga mga butang kung ang Biblia aton pag pasabton siling dira sa Lucas 21 versikulo 28 Brother Giselle paliog basa. Basahon naton diri kag ibutang taman dira sa screen. Kung ini nga mga butang magasugod na nga magkalatabo maglaom kamo. Kag magulat kay madali na lang ang pagluwas sa inyo. So, kita mo ba no? Mga biyang kag utod but sing ganon sa tong nagpamangkot sini nga mga butang ayhan siguro gusto ya gid hibaloon apang bangod nga wala sa may maka hatag sang fix nga sabat sini
gimpadalayan na sa aton tungod nga tagaan manaton sang sabat o kung answer ang iyang agin pamangkot ang ginhambal dira sa Lucas 21 versikulo 28 kun ining mga butang magsugod sa pagkanabo maghangad kamo kag bayawang inyo ulo kay ang kaluwasan sa inyo malapit na botsing ganon mga biyang kag utod ginasugid ini sa aton agod nga kita makapreparar sa mga butang nga palaboton tungod nga initanan nga mga butang mahanabo kag initanan gali na sulat na sa balaan nga kasulatan o galing tungod nga ini nga pamangkot wala na base o wala niya makita ang sabat sa Biblia amo nang yang pamangkot niya sa aton Brother Giselle pero kung ato lang gali pasabdon ang Biblia na sulat na no ari nang initanan nga counseling niya kun ini mga butang magsugod no magsugod ti ini pagsugod abiyan kag utod realidad nga makita nimo karon sa imo kag sa akon yes hindi mo matago ni bisan din ka makadto kay tungod nga bisan magwa ka pa lang sa init sa dalan ang init grabe na makapamasok kag makamamatay wala pa ni natong experiencehan halin sa nagligad tubig subong pagkatapos ang sang lockdown Brother Giselle makauturan ang mga hitabo subong daw asod-asod na daw wala na sang gaunta kung hindi sa aton diri mag-init sa Manila gakasunog gani kung hindi masunog ang Manila ang Mindanao galinog kung hindi maglinog ang Mindanao ang Jinsan may mga baha o kung mga Quezon province no kung hindi magbaha diri sa aton dito sa natawag naton nga Dubai naga nagalinog kag nagbaha man to sila kun indi dito sa Dubai ang Israel kag ang natawag naton nga mga ang Gaza nagagira kag gamay na lang pag ano ni gamay na lang tumok sini sa Pilipinas ang China matake na sa Pilipinas initanan nga mga butang abyan kag mga utod kun imo patalopang don nagahatag sa aton sang natawag naton nga kahadlok o kung stress tungod nga ini makita naton realidad sa una Brother Israel no rumors pa ni pero subong niya live ang nagkatabo nga alive ay tanaw ka sa TV di makita mo kung di nagtupa ang missile sa Israel sa Gaza live makita mo kung makita mo dira nga may makabati ka sang sunog dito sa Manila o kung dire makita mo live sa TV subong gani oo no kita mo ang nagkatabo gid live makita mo sa TV subot sing ganun abi ang kagutod na dapat natong tagaan sang pagpangmalandong importansya ining mga hitabo sa aton nga kabuhi o sining natawag naton nga hitabo sining kalibutan tungod nga ini may buot sing ganon nga palabuton pag hindi ini isa lang ka trahedya o kon natawag nga pamaagi sa ginatawag naton nga mga pamaagi sining nga mga hitabo sining kalibutan kundi ini tanan nasulat na kay ang kaluwasan labing malapit na okay Brother Giselle no ano pa dira ti kon basa unta ti brother Jan ang Mateo kapitulo 24 kag sa bersikulo 8 ini tanan umpisa pa lang kuno sa mga kabudlayan nga mag-aabot sa ila mangbian kag utod umpisa pero sa aton subong nga realidad nga gakatabo na kaya ang pagsiling umpisa no amat-amat pa lang na pero subong sa aton nga asod-asod na no kalimbawa bala no pagkatapos ang init baha na ang pagkatapos ang natawag natong init baha naman ang masunod sini kag ini nga baha hindi naman nilaglahog makamamatay naman ni tandaan niyo basi tagal lumapaw na ning baha no? Baha naman ini kun hindi naman baha hangin naman ning mambabasko kun hindi naman ni hangin na mabira sa aton gutom naman kita sini kay nainita na kita wala na produkto ang aton nga duta ang mahatag sa aton ng mga saging o humay o ano mga utanon wala na upos nang aton nga mga pagkaon subong no bisan magani mauturan aton subong no bisan gani ang dahon sa balungay subong matalitihan na gakataso na gaputi-puti nga purlinghod pa di pagkatapos sini sa init biraho naman kita sang baha o kung utig ululan grabe naman ang ulan hindi naman mamuhi oh tapos pagadasaw naman sini bagyo naman oh linog naman o sunog naman o natawag naton nga mga landslide o kung buhawi botsing ganon do hindi mo na mabalaan kung ano bala ang dason nga mapalaboton sining kabuhi kag ikaw nagapamangkot ano payahan ang matabo sini ano ang mabutan naton sini sa katapusan no? Tika ganong himuon sang tao sini brother Jan para nga ti makaaman sini sang mga trade nga magakatabo nga ni himuon sang tao sini agod nga samtang wala pa magabot ang natawag naton nga makasilig ni nga panahon ang silindira sa Isaiah 55 versikulo 57 Brother Giselle pali ko ibasa makadto kita sa Isaiah kapitulo 55 versikulo 7 kag sa 7 atong basahon diri mga kauturan kag mga kapagtuon magbiya na ang mga malaot sa ila malaot nga paginawi kag magbaylo na sa ila malaot nga unpang una-una magbalik sila sa Ginoo nga aton Dios
kay kaluuyan niya sila kagpatawaron bukatahom brother Jano. Balaan mo kami ang kagutod. Ang kakatabo subong antes nga magpamalandong kita daw wala kita yan aga nagakabalakas ang kakatabo ni para sa aton daw atong bali wala lang bala daw wala lang kita kabalo daw daw gakatulog lang kita pero daw gabugtaw man oo pero ang imbitasyon kay isang Biblia sa aton sang Ginoo diri sa Lucas 55 versikulo 7 ang malaot magbiya sa mga malaot nga paginawi nakita naton subong kung daw ano namang nagakatabo subong sa aton. May kwarta ka sa GCash, dugay-dugay, ubos na, kay may mga scammer. Oo, no, daw, hindi mo bala mabalaan kung ano pagid bala. Ikaw iyang nga pamalandong, ikaw iyang kung kaisa, daw ga-relax lang, pero makibot ka lang, ang imo gali nga bank account, wala na unod. Tungod sa natawad ng katabo nga ini, pero gusto sang Ginoo, samtang ining kalautan, nagabuad, pero gusto niya magpanumbali kita sa iya, ka mag-reconcile sa iya kay patawaron niya kita sa aton mga sala. Yes. Kay makita naton ang matuod nga no nagakatabo sa sining kalibutan daw hindi mo na mahangpan kay ang tawo nangin malaot nagid kaayo daw hindi mo nagid siya ma no ni daw hindi mo na ma, mabasa o kon ma anticipar abi ang kinaiya sa tawo. Kinaiya sa tawo daw hindi mo nagid siya ma no daw hindi mo nagid siya abi ma mahangpan kon ano ang kinaiya niya. Importante para sa iya makakwarta kag ano taw naton nga bahala ka na bala pero abi ang kagutod kung imo talupang don isa ini sa mga tagnaanon nga nasulat sa Biblia nga sa ulay mga inadlaw ang mga tawo magamalaot gid magamalaot gid kay ang nataw nga kalautan nagabata kuno mo oh nagabata ini sa aton pa Brady Giselle ako isa ka scammer rekruton ko ikaw simple lang ni oh nagupo gyud sa akon tapos ikaw mang recruit man kunti nagabata. Pero ini nga mga butang nga nasulat sa Biblia, isa sa ginatawag naton nga gin-invite kita sa Ginoo nga magapanumbali kita siya kay maabot ang panahon nga kon iya na usigon kag hukman ang duta ay handiin kita makanto. Mo gani. Tiya mo na gani subong brother Jan nga ang mga tao karon imbis nga mag magdayaw sa Ginoo, nagapamuyayaw sa sobra na kapinot sang pangabuhi. Kung ikaw brother Giselle abiyan kag utod ha. Hindi lang kamo pang magpangakig ang matuod nga realidad. Antes magpamalandong ang tao sa sining panahon. Ang ginapamalandungan sa tao dito sa ilimnan. O dito sila gaya ang ila, sa ilimnan. Dios, Dios, Bader, Jan, Butilya mo. Dito sila sa ilimnan. Dito sila gadibate sa ang ginatawag na itong katabo sa kalibutan ini. Kung imo talupang doon, abiyan kagutod, tagpila ang kilo ng subong sang bugas. Bow. Galabot na siya si Sinta sobra 55 ko mag magsaka ang bugas grabe ang debate sang tawo pero kung magsaka ang beer whiskey kag sino wala na wang debate ang tawo bakal dayon diri mo makita bala mga abyan kag utod ang gakatabo nga ini sa kalibutan daw tama na bala nga daw ka ordinaryo na lang bala ang sala bala no oh kita mo sa isa ka panimalay sa isa ka kilo pila ka tawo makakaon butang mo ba 4-5 oh, pero kadibati pa na ginakumuran pa na ang kamahalon sa... Pasibangod pa nila yung presidente nga, malayman siyang presidente na niya, no? So wala pa makapungkong presidente na to niya, ang kamalahalon, nagasaka. Ano mo, siya na lang abin na subong nagpasaan sini sa nataw na to nga mga... Mga nagligad pa nga mga... Butang diri nga na plasta na daan sa Senado, no? Pero siya ang kuwan sini kay nag-declare man siya nga himuo niya kuno tapilan 20 pesos o 20 pesos ang kilo sa bugas. O gali kay sa tatlo ka pilo gali. Nagwanan nagsaka pagid gani tungod nga hindi na nila masagang ang natawag naton nga ang pagsaka sa natawag naton nga mga kamalahalon sa tanan. Kita naton subong gani brother Jan nga ang gasolina mo man ang bili. Presa na siyang isa kilo man nga bugas nga tagsisinta man, no? Grabe na gani, no? Eh, natawag na itong bala nga ang kamalahalon subong kung pagsaka sa gasolina, saka matanan. Saka matanan. Pagpanaog sa gasolina, hindi na manaog ang balakron. Ting isa mo kalibo subong, matambal mo bala? May isa mo lang kapang gasto, why na? Ah, oo. Grabe gani, no? Natawag na itong bala nga diri mo makita abiyan kagutod ang panahon sa katapusan. Makibot ka lang ba, Brazil? Kung kaisa ang tao, pagbugtaw mo, hindi na sa kabugtaw man iban mo. O gani? O, kita mo, ang gakapatay, oh, subong, grabe ang gakapatay, subong sa nataw na ito, hindi sa pandemic, no? Sa balatian. Kung hindi balatian, tuman nga kainit, nagka-stroke, nagka-cardiac ang tao. Amo na lang kung pamangkuton mo ang imo kaugalingon,
kung ako may kwarta sa bangko, nahibalaan ko kung pilang kwarta ko, Brother Jisil. Mm. Nabalaan ko man ang kung pila ang unod sa wallet ko, kung pila ang unod sa akong bulsa. Mm. Nabalaan ko kung pila ang unod sa Gcash ko. Mm. Pero ang pamangkot, wala ko kabalo kung pila na lang kasigundo ang nabilin sa kabuhi ko. Mm. Nga ah. Kaya kung imo talupang doon, ang mga tao nga nabalik-balik na itong hospital, hasta subong buhi. Mm. Pero may mga tao nga nagalakad sa dalan, tumba, wala pilas. Gani. Hindi nakabugtaw. Nadumduman mo dani, nasunog nila sa may San Nicolas La Paz, Domingo nga adlaw to, hapon. Nasunog to ang duha kasudyante sa babaw sa, ano ni, sa boarding house. Wala to balatian, Brother Giselle, guys, nila to. Pero lang, no? Napatay ato sa sunog. Amo na gani nga siling ko sa aton, ang pamangkot ni sa aton, nabalaan mo kung pilang unod sa wallet ka Gcash kag ang kwarta mo sa bangko, pero huwag ka kabalo kung panilang kasigundo ang bilin sa kabuhi mo. Amo na gani nga ang Ginoo nagapanawagan nga samtang may oras, magbiya ka mo sa inyo sala, magbalik ka mo sa akon, yes. Patawaron ko ka mo. Yes. Tikon karon patigahon tang aton tagipusoon ka mo, lang kita makapanumbalik sa Ginoo, ang aton kaluwasan, questionable ini sa kabuhi. Nga, kaya hindi kisili nga, pagkatapos mapatay ako, diretso ko sa langit, diretso ko sa impero, diretso ko sa purgatorio, may paghukom anay nga maagabot mo. Mm. Antes makabaton ang tao sa reward, may paghukom anay nga matabo. Mm. Kaya muna sa brother dyan, no, muna ka pa, yagidya ang Ginoo sa aton, nga hindi lang kita diyagali yung tumandok sa sininga duta. Oo. Kaya ti, kung may balatian, kasubong nga kanser, ina nagapabalo gali, nga ang ininga kalibutan ta, mataliwan giniya. Kag kung may balatian ka nga malala nga balatian brother dyan, nagapahayag ini sa aton. Malala na gina? Oo, nagapahayag na gina sa aton. Hindi gina ito diya tumandok. Subot no? Siyang ganon mga abiyang kagutod, sa sini nga panahon, ang tao pwede madayaan. Mm. Kag pwede ka mascam sa imo man kaluwasan. Mm. Kung may scammer sa aton nga mga property, sa aton mga propiedad, may scammer man ang imo kaluwasan. Eh, grabe, no? Oo, amo na brother Jesus. Okay, makanto kita bisa ikaduhang Timoteo, 3 versikulo 13, Brother Giselle, palihog yung basa. Ikaduwang Timoteo sa 3, kagsabi versikulo 13, no? Basahon na ito, hindi kagbutang tamanda sa screen, ha? Pero ang tao nga malain, kag nagapatalang sa iban, magalain kag magatalang pagid. Nakita mo, Brother Giselle, no? Ang tao ko nga mga, ano na, pero ang malaot nga tao nga na malimbungon o kung dayaon, madayaan pagid, no? Kagpatalangon man sila sa ila mga kaugalingon na pagpatalang. Kutsing ano, mga abiyang kagutod, pwede mas kam ang kaluwasan sa tao. Pwede kita madayaan. Madulman sa aton nga mga panghuna-huna kag mga palamangkutanon sa aton nga hitabo sa kabuhi. Kung hindi ta pagtagaan sa realidad, kagpa-importansya ang nagakatabo sa sining kalibutan. Kaya hindi na niya sila nga trahedya mo. Tuod nga may mga global warming, no? Pero, iniisa na nga nasulat nga daan, sining katapusan nga panahon. Kaya ikaw, kag ako, nagakabuhi sa sini. Pero yes, may warning. Okay, makanto kita sa naunang Korinto, Brother Jisrael, 10 versikulo 11. Naunang Korinto, Jesus unsi, no? Jesus unsi. Kung hindi ka matayaan, no? Silindi sa, ano? Aray, basahan ko ba, Brother Jan, diri, ang dalang Brother Jesus, no? Silindi sa ikaduhang Timoteo 3, no? 3C. Pero ang malaot ng mga tao, kag mga malimbungon, dayaon, magamalain pagid, kag patalangon man nila ang iban, kag sila man mismo, patalangon man. Kagin usoy nila ang dala nun, sa ginatawag na ito nga kamatayon, wala sila magbalikid sa kay Kristo nga amo ang nagbakal sa iya kaugaling nga dugo, agod nga ikaw kag ako, luwason sa sining kalibutan. Di ang Ginoo nga daan, nagapanawagan siya sa Isaiah 55:7, nga samtang may panahon pa, balik kita sa iya. Yes. Kaya agod nga, samtang may panahon pa, mag-reconcile kita sa iya, kaya kung mag-abot ang panahon nga ikaw kag ako makapalapit sa Diyos kag makapanumbalik, sili nga, patawaron ko ang imo mga sala. Amen. Hindi ko pagdumdumon ang imo kalautan. Yes. Ti kung hindi mo pagtagaan sa importansya, ti ini nga panahon, amo ini ginhambal diri sa ikaduhang Timoteo, ang malaot nga manugpatalang kag siya mismo patalangon kag ikaw patalangon man. Okay, Brother Giselle, ano dira ang silingida sa warning sa katapusan nga panahon sa ika naunang Korinto 10:11? Initanan nga butang nagkalatabo, agon may baluan ta nga ato nga mga butang hindi gusto sang Dios. Kag ginsulat ato nga mga nagkalatabo sa pagpaandam sa aton nga nagakabuhi
nagakabuhi sa panahon nga madali na lang mag-abot ang katapusan. Kita mo, madali na lang mag-abot ang katapusan. Sa aton pa, hindi na niya silingan panugod, kundi madali na lang ang katapusan. Oo, kag ining katapusan abiyan kag utod, kung ikaw kag ako buhi sa sinampang nga panahon, masaksihan mo kung daw ano ang kasakit nga mag-abot sa tawo. Kaya ang silin din sa Biblia, kaangay sa isa kababayeng nga manugbata nga hindi gid sila makalikaw. Ang buot sing ganun, kung ikaw manugbata, sa gusto mo kag sa hindi, si sarian ka makong hindi, babata ka gidya. No, di ba? Pero amo na gani ang silin din sa Ginoo, O Israel, mag-aman ka sa pagsugata sa Ginoo nga imo Dios, kay tungod nga ginhimo mo ini, ibalos ko ini sa imo. O sige, Brother Giselle, makanto kita sa Amos, versikulo 4, verse 12. Dali lang, no? Basahon nato ng Amos, kapitulo 4, versikulo 12, gani imuon ko pagid ini nga mga silot sa inyo, nga mga taga Israel. Kag tungod nga himuon ko ini, magapreparar ka mo sa pag-atubang sa akon nga inyo Dios. Nakita mo, Brother Isil, no? Magpreparar kita sa pag-atubang sa Ginoong aton Dios, kay tungod nga ginhimo tani ihimuon maini sa aton. Nga ti gusto sang Ginoo samtang may oras man magpalapit kita sa imo. Yes. Gusto sang Ginoo nga pangitaon naton siya kag alagaro nato sa simbahon naton siya. Pero ang tawo subong antes nga magpamalandong sa nagakatabo, abi ang kagutod daw sa wala lang. Daw ato nagakatulog lang nagabugtaw. Gani. Daw sa wala lang bala daw ato lang may nataw na nakahibalo sila pero daw wala nila gin tagaan sang importansya. Amo na gani nga tungod nga ginhimo mo ini, ibalik ko ini sa imo. Okay, no? Pero amo na gani sila indira sa Mika 7 verse 5, Brother Giselle, palihog ko bibasa. Okay, tungod sa lapnag na nga kalautan, hindi na kamo magsalig sa inyo mga abyan. Bisan pa ang malapit ninyo nga mga abyan. Kaghalong kamo sa inyo ginasugid, bisan sa inyo pinalangga nga asawa. Kita mo, maghalong kita. Brat, tungod na lapnag na kunong kalautan, kaya sila dito kaina sa ikaduhang Timoteo 3:13, patalangon ka man. Kag ini sila nga, tungod nga lapnag na ang sala, no? Kahit ang sala nagabata, nagabuad, no? Hindi ka mo magsalig sa inyo suod nga abyan. Nga ah, kaya ang imo tuod, suod nga abyan, may kabalaka man sa imo kaluwasan. Pero kung ikaw may kabalaka gid sa imo kabuhi, hindi mo pag-isalig ang imo kaluwasan kay siling kaina, pwede mas kam ang imo kaluwasan. Tama. Oo, pwede mas kam. Nga, gusto sang Ginoo, ikaw ya usisa sa imong realidad sa kabuhi. Kag magpalapit ka sa Ginoo, kag hindi niya siling sakpanay ang kaluwasan. Kag may individual mga tao, may mga tao, abing nga nagasiling nga, di makanto, masimba, sakpa lang kami dira. Wala ni sakpanay ang kaluwasan. Kaya ang siling sang hulubaton, imo ulo, imo kulo, imo kalag, imo makiro. Gusto, yes. Brother Giselle, no? Sila diri, tungod nga lapnag na ang sala, hindi ka magsalig sa inyo mga abyan. Bisan pa ang pinakalapit ninyo nga mga suod nga mga abyan. Kag maghalong man kamo sa inyo ginahambal nga ang akong ginahambal matuod mensahe man sa Ginoo pero gina-twist ko bala ang kamaturan. Ginasabotahe ko, ginalubag ko ang kamaturan, no? Okay? Sa inyo ginasugid bisan sa inyo pinalangga ng asawa. Grabe, no? So tungod sa aton pa, husto ang ginhambal sang hulubaton, ang imo ulo, imo kulo, imo kalag, imo bakiro. Mga abiyang kagutod, ining katapusan nga panahon, ang Ginoo nagapabatsyag sa aton nga madali yes. na gidlang magatakop ang kaluwasan. Ang kagabihon magataliwan, magaabot ang kagahon, no? Gani sikwayon ta ang buhat sang kalautan. Yes. Isuklob naton ang Ginoo, no? Kag iga kabuhi naton ini. Agod nga kay ikaw kag ako sa sining katapusan nga panahon, mabalaan nga ikaw isa ka natawag naton nga tumuluo ni Kristo kag bagay ka nga makabaton sang kaluwasan katungod nga sa subong nga panahon, ginano, ginareconcile mo nang imo kabuhi sa tubang sa Dios kag mangintakos ka kay nga gusto sa Dios nga isuklob mo siya sa imo kabuhi. Kag ikaw o kag si Kristo ang nagakabuhi sa imo kag ang makita sa imo ang kabuhi ni Kristo. Amen. Thank you, good brother dyan, no? Sa mga pag-explicar dere, kag sa mga ebidensya nga aton nabasa dere sa pulong sang Dios, no? So, sugpunan ta ni brother dyan sa sunod, may mga, may harap pag nga mga palamangkutanon sa sunod na aton nga pagkitanay, sa sagun sunod ta niya,
may mga tulo-tsimpo naman kita. Kadaya si Manak, isa lang. Oo. Makatulo-tsimpo kita sini. Makahinun-anon kita sa mga buta. Pero paslamatan ta to, nagpamangkot, Brother Gisel, no? Hindi na sa iya pamangkot. Abiyan kagutod, ang imugang pamangkot, tama ka nami. Mm. Butsing ganun, may kabalaka siya. Yes. Naka-realize siya sa nagkatabo ng ini. Para yun ka sa imong pag-alagad sa Ginoo. Mm. Pangitaa ang sinsiro nga kabuhi sa Ginoo. Yes. No? Agod nga masarang kita nga makasunod sa iya nga mga tikang. Amen. Kaya ang ini nga mga panahon nga atong ginapuyaan karon, barod time na lang ni. Ulam na lang ni nga kabuhi. Oh. No? Hindi mo na pwede maabot sa aton buwas o kung karon o kung dasun nga adlaw. Pero hindi kita magsiling maglawig pa ining kalibutan. Kaya siling dira dito kay Inar sa introduction sa atong memory text sa Lucas 21, versikulo 28, kung ining mga butang magsugod sa pagkahanabo. No? Kaya magangad, dito, oh. Kaya dito kay Inar siling niya, no? Kaya initanan nga mga butang, sugod ba lang sa ilang pagkahanabo mo? Sa linya to sa Mateo 24:8. Oh, no, 24:8 magsugod lang sa pagkanabo. Pero sini dito sa Lucas 21 versikulo 22, kun ini tanan nga mga butang magsugod sa pagkanabo, kay dinakita na naton ang nagakatabo. Tanan ari na, wala na sa nabutang naton sa Biblia, wala na to makita. Ang wala na naton makita nga nabutang sa Biblia, ang pagbalik ni Jesus. Yes. Oh, no. Kaya nga kun ini tanan nga mga butang magsugod sa pagkanabo, concentrate ka mo. Oh, bayawa ang inyo. Munang mabuti nga nung bayawa. Ang bayawa, concentrate ka mo. Mm. Kay ang pagtubos sa inyo, labing malapit, malapit na. Amen. Kay kuhaon sa Diyos ang mga matarong ibilin makasasala. Simple lang ah, no? Ti amo na gani nga sa aton pa, hindi lang kita magtuo sa aton nga kabuhi nga importante may Diyos lang ako nga ginakilala, tama na, no? Gusto sa Diyos nga pangitaon ta siya sang sinsiro. Yes. Amo na gani nga balik ka mo sa akon samtang may panahon pa. Magbiya ka mo sa inyo sala kay patawaron ko kamo. Yes. No, amo lang nakasimple mga abiyang kagutod. Salamat kids, no, sa natawo naton nga ano pamangkot. Okay. Mayong aga sa tanan. Sige, sa pagtapos naton sini, magapangamuyo kita. Magkagagaw mo Diyos, madamog nga salamat sa kamatuoran nga amo naton an sini nga tion. Kag kabay pag-Ginoo nga pakamayuwa ang mga viewers namon sa sini nga nagapadayon sa pagsapdag sa sini nga programa kamatuoran pagkatun-an. Pakamayuwa man ang ilang mayong panglawas malayo sa katalagman disgrasya balatian upod man sa amon ni Brother Jan. Amen. Kag salamat nga ikaw magasabat sa amon pangabay kabay sa sunod nga pagkilit-anay namon naman diri sa sini nga pag-inun-anon makakuha naman kami sa mga pulong nga makatag sa among pagtuo dira sa imo Ginoo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Kag salamat gid sa pag-upo diri sa aton nga programa Kamaturan Pagatun-an. Nagabilin kami sa inyo kung ikaw lang nakabalo sa kamaturan. Hindi ka gid madayaan. Wala scam. Wala scam. Thank you gid.